Ginpahayag ni Governor Arthur Defensor Jr. nga ginalauman nga maganubo ang kaso ng COVID-19 sa probinsya sang Iloilo pagkatapos ng duha ka semana nga istrikto nga pag-implementar sa mga dugang nga health standards. Madumduman niya nagsugod sa buong adlaw kag magalawig tubtub Hunyo 18 ang restriction sa mga non-essential travels kag pagpahamtang sa mga border control checkpoints sa mga kabanuhanan sa probinsya lakip na ang Pasig City. Suno pa sa gobernador nga pamaagi sa bulig sa mga kapulisan padayon ng ilang monitoring sa mga border checkpoints sa good nga mas maimprobar kag mangin madinalagon ang pagpatuman sang nasambit nga tikang. Dugang pas tinigi na kinahanglan gid ang kooperasyon sa tanan ilabi na ang mga pumuloy sa probinsya agud nga maimplementar sang insakto ang mga health protocols. Pangayon ko ang sakripisyo, ang paumod, ang paghangop sang tanan. Kay hindi naton ini ma-implementar ang husto kung hindi naton pagpurulihan. So that is our message to all. Balita gikan diri sa probinsya sang Iloilo, inis ka banderang Victoria kasala nga bandera sa matod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.